Nakahibalo ka mo bala nga ang pinakauna nga successful kidney transplant sa Negros Occidental ginpatigayon sa Riverside Medical Center. June 12, 2002, Independence Day, nakahimos ang history ang ospital matapos naging successful ang ila pinakauna nga kidney transplant kag tubtob subong, buhi sa gihapon ng pasyente. Istorya ni Dr. Jerome Pepinco, isa ka nephrologist kag kidney transplant specialist, ang Santuanay Medical Director sa National Kidney Transplant Institute nga si Dr. Enrique Ona, kag isa man ka former DOH Secretary, ang nagpili sang date para symbolic ini, independence from kidney failure. Ang katuan ko si Dr. Ona. Then, he was the Medical Director of National Kidney. And then, sabi ko, sir, basi pwede mo kami mabuligan, mag-start kami sa program. Sige nga, mayugid. Sabi niya, then, nagpili siya sa date. Sabi niya, why not choose June 12? Kaya why magko-opisina. That was June 12 of 2001. 2002. Oh, no? 2002. Independence Day. Independence Day. Siya kay parang daw symbolic independence from kidney failure. Nangin partner niya si Dr. Jesus Alberto Maestral, nga isa naman ka kidney transplant surgeon. Dito sila nakit-anay sa NKPI, kag sang nahibaluan niya nga magabalik man sa Bacolod si Dr. Maestral, dito na nagsugod ang ilang tandem. So, gina si Dr. Ona if gusto mo mag-opera sa Bacolod. And that time, I will introduce you to nga you are coming back to bring transplantation to Bacolod. So, the rest is history, like they say. So, nag-team up kami ni Dr. Pipinco, ni Jerome, to set up the program na gid. Have it accredited no, sa Department of Health and sa Bureau of Health Facilities. A lot of paperwork. Pero naobra man siya namon, then we started the program na diri. Kagang ila pinakauna nga pasyente, isa ka nurse man sa Riverside. Nurse ni siya, no? Sa Riverside, ICU? no? Sa ICU nurse. Okay. And then nag-develop sang ginatawag nga IgA nephropathy at a very young age, no? Siguro ara siya sa mga nag-start siya mga 25. Di ini nga masakit inang longer ang period nga magkadto ka sa kidney failure. Okay. So at 43 years old, nag-end stage siya. End-stage kidney disease. That's why nga nagkadto siya sa akon, and then nagpa-work up, and then ging offer ko sa iya if she wants to be the first kidney transplant dire. Gin-assure ko man siya nga people will be coming from Manila nga dadon ang bilog nga team, including Dr. Maestral, kag ihimuon man namon ang tanan. Kag ang pasyente ang buhi sa gihapon tubtob subong, kag nagapadala pa sa ila sa mga regalo kung Christmas. Well, she's doing good. For all I know, she gives us cakes during Christmas. She remembers us. And great siya sa amon man. Humalin sadto, nangin sunod-sunod na ang ilang mga nangin pasyente para sa kidney transplant, kag last month ang pinakaulihi. Subong, may 17 na sila tanan ka mga pasyente nga tigayon nga napaidalom sa kidney transplant sa Riverside. Pero ano bala ang mga balatian nga nagalid sa kidney failure nga kinahanglan ipaidalom sa kidney transplant ang isa ka pasyente? Ang diabetes ang pinakauna nga cause, kag ginasundan ini sang hypertension, kag ikatatlo isa ka sa isang autoimmune disease. Diabetes gid. Then this is followed by hypertension. No, mga people with hypertension or a combination of the two. Kag ang number 3, ang glomerulonephritis. Amo ni bilang masakit sang kabataan nga autoimmune. Autoimmune disease na siya. Yes, so that means ara nagidyas sa ila nga dugo, ara na sa ila nga system.
Ang permita mabatian nga mga balatian kag kun kisa ginabali wala talang amo gali ang makaguba sang aton nga kidney gani gina-emphasize sa mga doktor ang importansya sang pagkonsulta. As much as possible, kinanglan pa-check up ka gid sa doktor mo nga follow up kung anong may complete ka nga workup, yes, at least yearly, para nga I always believe nga prevention is better than cure. No, kung pwede man lang nga magbisita ka permi sa doktor mo, pa-check up ka gid so that you will know kung may masakit ikaw o kung wala, especially sa bato. Ang aton nga pagkaon kag ang aton nga lifestyle ang isa man sa mga dalagko nga factors nga nagaapekto sa aton nga kidney. Kung hubin paabi, naga pinagusto lang sa pagpili sa pagkaon. Kung ginasubayan na ang ihi mo, isa na ini ka hindi manami nga senyales. These young individuals, no, they tend to eat very rich foods, no, cakes, colas. Well, they're young, so wala pa sila na nakabatsyag, isang masakit. So, although mo na bala nga, why nila anay ginabantayan ilalawas, maayo. Until they reach a stage nga gasaka na ila blood pressure or ang ila ihi ginasubayan na at sa time pa-check up sila sa doktor. Now, medyo malae na ina na kuan siguro. Kung maglala ng sitwasyon sa kidney, hindi na kinahanglan pa nga magpadulong sa Manila para dito ipaidalom sa kidney transplant. Kay pwede na ini mahimo diri mismo sa Riverside Medical Center. Kagang pasilidad sa Riverside, mas ginpaayo pagid. Mas ginpamoderno pagid, kag mas barato kung ikumpara sa mga ospital sa Metro Manila. Pero amo lang sa gihapon ang mga pasilidad. May mga rooms kado parehos lang nga ara ka sa hotel, kag tabukanay lang ang kwarto sa pasyente kag donor sang kidney. The recent modifications in the buildings, the operating room setup is comparable to that of Metro Manila. State-of-the-art pipe-in oxygenation, oxygen, and anesthesia. The rooms are quite elegant and well-ventilated. Dako ang upgrade nga ginobra sang administration to help the program and the hospital per se. Nga makadto tato kay ang travel expense naton. Madala pa kita sa mga upod naton. Ang aton lodging. Kag ang siyempre ang Ilonggoya daw hindi ta na ya gusto nga ma-separate tayo from Bacolod or from Negros Occidental. No? Gusto ta gid nga dirita ti ang family support damo. Pero isa sa mga kabudlayan sa mga pasyente nga nagapaidalom sa kidney transplant amo ang pagpangita sang donor sang kidney. Suno sa mga doktor, bisan isa lang ang kidney sang isa ka tawo, sarang siya sa gihapon nga mabuhi. May nagmasakit naman gid sa family naton sa kidney disease. Sa mga donors tani hindi man sila mahadlok mo kidney donors, no? Hindi man sila mahadlok nga maguba ang ilang lawas kay ti ang kinahanglanon sang aton nga body physiologically isa lang gid ka kidney ang need ta in order to live even siguro kung basta mayo lang ang pag-asikaso mo sang lawas mo, you can live even up to 99 years old with just one kidney. Pero tandaan sa gihapon, prevention is better than cure. Kung may ginabatsyag, samtang temprano pa, magkonsulta ganayon sa doktor para hindi na maglala pa.